Pletehan sa tricycle sa Pavia, Iloilo, ginaduso nga ibase sa paghulag sang presyo sang gatong. Publiko may magkatuhay nga opinyon. Ini gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Insigida nga may pagbago sa pletehan sa mga tricycle sa Pavia, Iloilo. Tagsa may pagbago sa presyo sang gatong, magsaka man ini o kung magnubo. Ini ang ginaduso pinaagi sa pag-amyendar sa Municipal Ordinance No. 2018-17 kung sa dinasaad ang Tricycle Fare Matrix Guide. Ang aton nga pang plitihan sa tricycle, nagadepende sa presyo sang gatong. Para hindi na hindi na kita sagi amendar sang ordinansa, especially nga kung may pagbago sa presyo sang gasolina. Halimbawa kung maglabot sa 90 tubtub 99 pesos and 99 centavos kada litro, insigida mangin 17 pesos ang regular fare. Hinali magnubo naman sa 50 tubtub 59 pesos and 99 centavos kada litro, mabalik naman ini sa 13 pesos bilang base fare kag 2 pesos sa masunod nga mga kilometro. Para sa mga tricycle driver, aprobado gid ang lihok bangod sa 500 nga matipon sa bilog nga adlaw nga pamasada, may arkila na may gatong pa nga ibuhin. Pabor man kami kay iti mayaw ko nagtaas-taas pliti kay ti tangad jamon mga kwan na hindi man may matamaan ka natugong gatong namon. Apang may iban nga nagapanagang na sa reklamo nga mabaton gikan sa pasahero. Sa commuters, dira ang problema. Kaya siyempre, mareklamo naman sila pag magsukot kami sa taas mo. Sa grupo sa mga estudyante nga adlaw-adlaw, suki siyempre sang tricycle. Ang pagpanghakroy sa dugang gastos, sureball. Budlay man nga taas ang plate kay layo. Siyempre layo amon balay. Kung why man kami ito inog plitigid ay dipid man. Why do kami inog recess kung magsaka ang plite. Ginatipid lang ang plite sa imong balon. Ginalauman nga gilayon na nga ipatuman ang adjusted fare matrix sa tiod nga maaprobahan ang pag-amyendar sini. Upod kay Marpil Lauderes, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.